Sa ngalan sa Amay, kasaanak, sa Espiritu Santo. Ang grasya, gatan ka na Iso Kristo, gumakan Diyos nga Amay, kapag iupod kang Espiritu Santo, yara sa inyo nga tanin. Makabugtuan, kay mo ang panimalay Rios, kita nagahalad ka diyang Santos nga misa, para sa atin bugto, nga si Celestino nga nagtaliwan sa tiyang kinabuhi. Ipangamuyo natin na kabay, pagkatapos ka ng dutanan, nga pagpadlakatin, tana, magabalik sa pulian, kata na may sa langit, agad makaambit ka ng langit nun nga himaya. Ipangamuyo man natin ang panimalay, nga naging bayaan, agad sa gihapon, naridyan ang karigunan kang pagtuo, pagigugma, kag paglaom. Agad nga mangintakos kita sa paghalad kita Santos nga misa, kilalahin natin ang ating mga sala. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Diyos nga magkagagawam sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala akong atuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dakong atuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Berengue hapon, sa tanan nga mangiles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy kanaton ng Diyos nga magkagagawam kang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, iya kita tuytoyan, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mangamuyo kita. O Diyos, dirat sa imo ang mga nagkalamatay, nagakabuhi paghihapon, kagaamon mga lawas, hindi mawala sa kamatayon, kundi ginabayluhan lamang, agud nga mangin matahong pagid, bangod sang imo gahom. Pamati ang amon mga pangamuyo, kag batuna, ang imo anak nga si Celestino sa pag-iupod kay Abraham, nga amon amay sa pagtuo, banawas siya sing maymayaon sa katapusan nga adlaw, nga amang adlaw sang tingob nga paghukom. Bangod sang imo gugma kag kaluoy, tinluy sa karon sa tanan nga mga sala nga yanahimo, sang nagakabuy pa sa diri sa duta. Ginapangayo namin ini sa imo, paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagaharyo pod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, kon ang Diyos nagaapin sa aton, sino bala ang makapahamulag sa aton? Sino bala ang makapahamulag sa aton sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos bala? Ang kapipitan? Ang paghingabot? Ang gutom? Ang kaimulon? Ang katalagman?
ukon ang kamatayon. Wala sing may makapahamulag sa aton. Kaysa sini nga mga butang, may bugos kita nga pagdaog, paagi sa iya nga naghigugma sa aton. Kay napatod ko gid, nga wala sing may makapahamulag sa aton sa iya gugma. Bisan pa ang kamatayon ukon kabuhi. Bisan pa ang mga anghel, ukon ang langit nun nga mga punuan, ukon mga gahom. Bisan pa ang mga butang sa karon, ukon sa palaaboton. Ang kalibutan sa ibabaw, ukon sa idalom. Wala gid simbutang sa tanan nga mga tinuga, nga sarang makapahamulag sa aton, sa gugma sang Dios nga nangin aton, paagi kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Ang pulong sang Dios. And He will raise you up on eagle's wings, bear you on the bread of dawn, make you to shine like the sun, and hold you with the palm of His hand. You dwell in the shelter of the Lord, who abide in His shadow for life. Say to the Lord, my refuge, my